outstanding employees sang Iloilo City Government ginpasidunggan sa ginpatigayon nga awarding sa flag raising ceremony. Kag BPO company sa syudad sang Iloilo ginalauman nga magadugang pa. Mga Ilonggo makabenepisyo bangod sa dugang nga trabaho. Tuman nga ginkalipay kag ginpasalamatan ni Mayor Jerry Treñas ang serbisyo nga hatag sa mga empleyado sang Iloilo City Hall. Gani sa ginpatigayon nga flag raising ceremony, ginpasidunggan ang 36 nga mga empleyado sang lokal nga panguluhan bilang most outstanding employees sang Iloilo City Government. Sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas, kaupod ang mga konsehal sang syudad, nagbaton sang sertipiko kag 3,000 pesos nga cash incentive ang mga empleyado nga may pinakamaayo nga performance sini nga tuig. Sa aton nga mga awardees, palakpakan tagid sila. Mga awardees na, mga outstanding nga mga empleyado sa lain-lain nga mga departamento sang syudad. Amo ni sila ang nagadala sa ngalan sang syudad. Kay kun ari ni sila sa sagwa kag nagaobra sang ila trabaho, sila ang guya sang aton syudad. Kung nagapanilhig na siya sa dalan, why sila gapangita sa kay Mayor Treñas o kung kay Vice Mayor Jeffrey Ganson o kung sa aton konsyales. Kung ara siya sa dalan sa iya nga place of assignment, siya na ang guya sang aton syudad. Kag kung maayong iya serbisyo, kapasalamat ang aton syudad. Kag mga pumuluyo. Kung hindi gani maayo ang iya serbisyo, gasiling ang pumuluyo, waywa ay gintong syudad to. Pigaw. Amo na, nga sa kadahulag naton, hindi kita magkalipat. Halin sa pinakagamay nga posisyon hasta sa pinakamataas nga posisyon ang ginadalata ang guya sang syudad sang Iloilo. Nagapatigayon ang lokal nga panguluhan sini nga aktibidad kada tuig. Agud kilalahon kag hatagan sang pagpasidungog ang mga empleyado nga mabakas sa ila pag-ubra. We are trying to do our best para nga malabot na naton ang ginatawag naton bringing Iloilo to the next level. Alone, I cannot do it. Together with Vice Mayor, we cannot do it. But if we all work together in unison with a common vision, I have no doubt whatsoever that we can achieve our dreams and aspirations for our beloved city. Muna, I am very proud of these outstanding employees. Dugang pasang alkalde, kaupod ang mga empleyado sang Iloilo City Government, padayunon niya ang maayo nga serbisyo para sa mga pumuluyo kag syudad. Bangod ini ang magahatag sang dako nga bulig kag kontribusyon para sa tinutuyo nga mapasanyog ang syudad kag mangin most livable city sa tuig 2028. Ginaabi-abi sang nagkalain-lain nga sektor kag sang lokal nga panguluhan ang pag-uswag sang syudad. Bangod sa nakita nga positive growth sa syudad sang Iloilo, apisar sang pandemya. Sa ginpatigayon nga What's Up Western Visayas Business Conference nga ginpangunahan sang Philippine Chamber of Commerce and Industry Iloilo Chapter, nahibaluan dako ang nanginbulig sang BPO company sa syudad. Bangod nakabulig ini sa pagbuhi sang ekonomiya kag sa paghatag man sang ubra sa mga pumuluyo. Sa karon, kapin 36,000 na nga mga pumuluyo sa Iloilo City ang may ubra. Bangod sa nagkalain-lain nga mga business processing outsource company o kun BPO nga nahamtang sa syudad. Dito ko alin sa business conference ng PCCI upod sa mga lain-lain ng mga sektor, no? And they're very excited about Iloilo for BPOs. Ang Iloilo has become very attractive for BPOs. Ang isa ka data nila tong nag-stick din sa akon nga ang tanan are getting negative growth, no?
kitaya positive pa kita. And ang aton gid lang ding challenge sa Iloilo is kulang na kita sa BPO buildings, no? And under sa ilato nga mga data ginpakita kay ang head sang CBRE, ang country head nila taga Iloilo man si G. Espinosa, kung magsigi-sige na ang mga projects by 2025 we will be the third biggest BPO in the Philippines, no? We will overtake some of the cities already. Para kay Mayor Jerry Treñas, dako man ang nanginbulig sang bag-o nga distribution utility sa syudad sa paghatag sang serbisyo sa elektrisidad. Nagalaom pagid ang lokal nga panguluhan nga magadugang ang BPO companies bangod ginapatihan sang alkalde nga hindi lang ini makabulig sa syudad, apang makabulig man sa mga pumuluyo, pinaagi sa paghatag sa ila sang palangabuhian. In terms of manpower, in terms of power, subong we have a very stable distribution company. Kag ang rates naton very attractive. So Iloilo is really poised to get more BPO companies coming into Iloilo. Kitaya sa local government, we will continue to help out because we know na very important ang employment, no? Every year we graduate so many students and they will have to look for employment. And kadako itong bulig sa BPO companies para sa employment. Ginalauman ni Mayor Jerry Treñas nga pinaagi sa mga ginapatigayon nga programa kag proyekto sang syudad. Padayon nga mapasanyog ang syudad sang Iloilo, kadungan sang pag-uswag sang mga Ilonggo. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.